morning sa tanan nga mga modulators kag sa mga naga-silent monitor sa sining frequency. Good morning gid sa inyo tanan. Ang aton nga talakayan gingkuan naton sa book of John chapter 8 verse 23 to 24. Ang nagsiling si Jesus sa ila, kamo kalibutanon, ako langitnon. Kamo iya sa kalibutan, ako iya hindi. Amo ina, verse 24, amo ina nga nagasiling ako sa inyo, nga magakalamatay lang kamo nga wala napatawad ang inyo mga sala. Kay kun hindi kamo magtuo nga ako amo ang Kristo, sigurado gid nga magakalamatay kamo nga nagapadayon sa pagpakasala. So, before kita ma-pray, mamati, tanay siyang isa kasong nga akong iga-play. Okay. Namatay sa maling akala. Namatay ng walang pag-asa, namatay sa maling akala. Maraming pumanaw na
Ibutang nato ang aton mga kaugalingon sa balaan nga presensya sa aton nga Ginoo. Amay nga langit noon, Diyos nga labing balaan, ginadayaw ka gid namon Ginoo, ginapasalamatan sa bag-o naman nga adlaw, bagong kusog, bagong kabuhi nga imo ginhatag sa amon sa sining adlaw. Salamat Ginoo sa pagtipig nimo sa amon kabuhi, sa amon nga panimalay, sa bilog nga gabi o Dios nga ikaw gid ang nagabantay sa amon Ginoo. Kag salamat gid sa pag-sustain nimo sa amon nga kinahanglanon sa tagsa ka adlaw. Ginoo, nagaampo kami sa imo sa sining tion, nagapangayo gid kami sa imo nga guidance bagi sa balaan nga espiritu nga ikaw gid ang Ginoo magapanguna sa kada isa. Ikaw Ginoo magahatag sang langit nor nga kaalam nga mahangpan gid namon o Dios ang imo balaan nga pulong kag ma-expound namon sang mayo agud madamo man o Dios nga makahangop sa imo balaan nga pulong kung ano bala ang imo nga tinutuyo sa siningaga. Ginoo, di kami sa nabilin nga tion kagabay nga madayaw kag mahimaya ginamon ang imo balaan nga ngalan sa siningaga. Iniamon nga pangamuyo sa ngalan ni Jesus. Amen. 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 So again, basahon nato ng aton nga talakayan nga ginkuha sa Book of John chapter 8 verse 23 to 24 nga nagasiling. Nagsiling si Jesus sa ila, kamo kalibutanon, ako langitnon. Kamo iya sa kalibutan, ako iya hindi. Amo ina nga nagasiling ako sa inyo, nga magakalamatay lang kamo, nga wala napatawad ang inyo mga sala. Kay kun hindi kamo magtuo nga ako amo ang Kristo, sigurado gid nga magakalamatay kamo nga nagapadayon sa pagpakasala. So ang ini nga verse diri gina-refer diri sa mga tawo nga wala nagatuo kay Kristo. So ano ba lang matabo sa mga tawo nga wala nagatuo kay Kristo nga siya amo ang Ginoo kag amo ang manluluwas naton. So dire diri sa verse 24, magakalamatay lang kamo nga wala napatawad ang inyo mga sala. So anong matabo sila kung wala pagtuo kay Kristo? Ang mga tawo nga wala sa personal nga relasyon sa Dios kag ginbawi ilang ila kabuhi, napatay na ang isa ka tawo nga wala gid nakabaton kay Kristo. Therefore, wala niya gid na angkon ang kaluwasan. Kaya nga wala siya nagatuo kay Kristo. So, ang kamatuoran ng tao gali wala relasyon nila sa Dios. Ang iya gali kalag, ang iya pangalan, hindi masulat sa libro sang kabuhi, amo ining Book of Life. Kag sigurado gid nga makadangat siya sa ikaduha nga kamatayon. Kaya ang iya kalag igatagbong dira sa linaw nga kalayo. Diri sa Revelation chapter 20 verse 15. So maatag diri ang pangalan nga wala nakabaton kay Kristo hindi gid masulat sa Book of Life. Kag ang iya kalag sigurado nga igatagbong sa linaw nga kalayo. Sino ba lang may otoridad nga magtagbong sa aton kalag dira sa impierno? So diri sa Luke chapter 12 verse 5, so matag diri ang dapat naton kahadlukan amo ang Dios. Kay siya ang may sarang nga magpatay sang lawas sang isa ka tawo, kag siyang may gahom nga maghaboy sang kalag dira sa impierno. So katag kun wala gali kita relasyon sa Dios, kung wala gali talaga tuo kay Kristo, amo ining dangatan sang tawo, amo ining padulungan sang kalag sang tawo. Mismo gali ang Dios among magatagbong sa iya kalag dito sa linaw nga kalayo nga amo ining impierno. Matahag nga mga kamatuoran kay diri sa James chapter 1 verse 15, ang tawo nga nagapadayon sa pagpakasala, ang padulungan kamatayon. So amo ining ikaduha nga kamatayon, amo ining pagtagbong sa linaw nga kalayo.
kita gani gareklamo kita kung grabing init sang adlaw. Pero kung wala tagali na preparahan, wala tagali nakabaton kay Kristo, wala tagali nagatuo siya, impyerno ang aton nga padulungan. Amo ini pinaka masakit nga silot, eternal nga punishment, eternal ini nga kasakit, wala ini katapusan nga pagantos. Pero kung ikaw nagatuo kag ginabaton mo si Kristo bilang Ginoo kag maluluwas, o hatagan kanya sang kinamatarong nga mangin anak sang Dios. Diri sa Juan 1:12, so matahag nga kamaturan. Ano pa nga mga pagpakamaayo nga mabato di mo kun si Kristo ginabato ni mo nga Ginoo kag maluluwas. Kung ikaw nagatuo kay Kristo, hindi ka na mawala, hindi ka na maimpyerno, kundi makabaton ka sang kabuhi nga wala sing katapusan. Dari sa Juan 3:16, kadamo gali sang pagpakamaayo kung ara ikaw kay Kristo. Kaya ang nagasunod kay Kristo makabaton sang kabuhi nga wala sing katapusan. Ara sa Mateo 10:39, so kanami nga mga promesa sang Dios nga maangkon gid sang tawo kung siya nagatuo kay Kristo. Amo ini pinaka manami nga mga promesa, amo ining buhi nga paglawom nga sandigan naton kapag apitan naton. So kabay pa nga kita makahimo kita sang konkreto nga desisyon nga kita buhi pa sa sini nga kalibutan agod maangkon ta ang promesa ni Kristo nga amo ang kabuhi nga wala sing katapusan. So kabay pa mga utod, mga abyan ni Kristo sa sini nga tion, kabay pa nga kita na check kag nausisa na nato ng aton mga kaugalingon nga dapat gali nga kinahanglan gid gali tuuhan ta si Kristo, batunon ta si Kristo agod malikawan ta ang amo ini nga kalautan, amo ini nga pag ini silot sang Dios. So kabay pa nga sa sini nga adlaw makahimo kita sang desisyon dira kay Kristo. So this time i-open ta na ang sharing. So buksan ko sa sinong gusto nga mag-share, magdugang sa aton nga talakayan. Ari lang di ang control. Control, good morning. Good morning, Sister Bigger. Go ahead. Good morning, Control. Good morning sa tanan. Ang aton nga verse nga i-share sa nga aga manami gid kay isa naman ka promise ang Ginoo no nagapaathag gid sa aton nga ang Ginoo ara sa langit non siya. Kita diri sa kalibutan, diri sa duta, ano lang gid kita, kumbaga ng ano lang bala, common lang nga tawo. So ang Ginoo aton nga doga ano gid siya bala, do ginapaano niya gid nga creator ta siya nagtuga sa aton. So dapat kita as people nga diri sa kalibutan, dapat mag-look up kita sa iya kay siya aton nga Dios nga buhi kag siya nagtuga sa aton kay sa tanan nga ari diri sa duta. Kag isa pa gini ka reminder nga dapat kita magtuo sa iya. Kay syempre do ano bala do parehas man sang do i-give back ta sa iya ang ginhatag nga life sa aton nga gintugaya kita para to give back man na glory and honor kag to have faith in Him nga amo na bala nga yung isa ka tawo kung mapatay na siya bala ng di ba ginapaano siya gina-anoint sang pastor or sang pari. So may ara pa siya time nga makapangayo sang kapatawaran sa Ginoo. So kita nga do wala syempre di ba like a thief in the night lang ang pag-abot sang Ginoo mo kag ang aton kabuhi hindi basta-basta lang nga wala lang ta kabalo di ba kung ano matabo. So dapat kita we must be ready every day nga mangayo gid kita patawad sa Ginoo, mag-pray gid kita permi sa iya, mag-confess ang sins kag mag-communicate gid every day sa Ginoo. Kay dira
maka ano ang Ginoo nga maka ano gid pala ang Ginoo nga aari may pagtuon ni siya sa akon, kagasalig ni siya sa akon. So miski ano pa matabo sa aton, we are ready kung ano man ang pagkabuot sang Ginoo. So amo lang na kontrol ako madugang. Good morning sa tanan, ka God bless. Salamat gid sa imo, Sister Begar, sa imo gid yang gid share man sa sini nga aga. Sakto gid nga kinahanglan gid naton nga may hangin pa nga nagawa sa aton nga ilong na aksepta na si Christ as our Lord and Savior. Agod likawan naton ang silot nga kamatayon kag ang maangko naton ang kabuhi nga wala siyang katapusan kadala lang kay Kristo. Any more station nga gusto mag-share? Ari lang di ang control. Breaker. May aga sa imo, brother Tino. Go ahead. Roger. Mayong aga sa tanan-tanan, no? Ilabi na gid sa imo control, no, brother mo ganin. So nagadaya ko kapasalamat ko sa Ginoo sang kabuhi kag grasya nga iya gid pampi sa ako sininga adlaw. So ang aton talakayan subong isa naman ini ka nagapahanumdum sa aton subong aga nga kita nga mga tao dapat gid, no, nga magatuo gid kita sa kay Hesukristo, no. So basahon ko lang diri ang atong talakayan sa version sang akon nga Bible, no. Si Jesus nagsabat, "Kamo nagikan diri sa idalom, pero ako nagikan sa ibabaw. Kamo nagikan sa sining kalibutan, pero ako iya wala nagikan sa sining kalibutan. Amo ina nga nagsiling ako sa inyo nga magakalamatay kamo sang inyo mga sala. Kung hindi kamo magtuo nga amo ako, magakalamatay gid kamo sa inyo mga sala." So ini nagapahayag si Hesukristo sa mga katawhan sa satong timpo sang kaupod niya, no, nga nagapangabuhi dito sa lugar sa Galilea, no, nga nagapanglaygay siya nga kung hindi ka mo magtuo sa akon nga akong ginpadala sa amay, hindi ka mo mapatay ka mo tungod sang inyo mga sala. So kung balikan natong filosofi, balatin na sa Jesus, nagikan siya sa langit, kung baga kay wala siya nagikan sa sining kalibutan mo. Pero madamo iya ang nagapanaksi sa iya na nagahambal malang ati anak man lang ina siya sang tawo. Amo ni ganigin hambal ni Jesus dire nga wala ako iya nagikan sa sining kalibutan, no. So ining 1:8:23 sa mo ining support verse ang akong talakayan sang plano sa Ginoo nga tema sang magdigay nga mga inadlaw, no. So kay maathag mo sa pananawan kay nabasahan man sang mga tawo diri sa Lucas 1:31 nga nagasiling, "Yari karon magabusong ka kag magaanak sang isa ka bata nga lalaki kag pagahingalanan siya kay Jesus," no. So amo ining ginhambal sang kwan sang anghel sa kay Maria sang pagbusong sa iya, no, sa kay ang Lucas 30 amo na mo. So amo ni nga hindi gawa athag sa mga tawo nga kung sinugid si Jesus, no. Gani amo ning punto ya bala nga amo ako. So sa sini nga talakayan ginapat-od gid sang Ginoo sa aton tagsa-tagsa nga siya amugid ang ginpadala sang Dios nga Amay, no. Nagpakatawo siya sa bayhon sang tawo gid para makapakig-impon sa mga tawo, no. Kung kaisa gani may araman sa aton literal nga mga pang sinalayo nga maskin ano pa kahalang doon ang tawo, mataas ang iya posisyon kung kaupod lang kamo permi kag nabalaan mo man sa una naghalin sa daw pigado mga sitwasyon, kung kaisa daw hindi ka magpati sa iya naabutan, no.
nga siya amo na no. So sa literal inaya amo man ni siguro ang magakatabo sa tong time kaya amo na nga ginhambagan ni Jesus nga ako amo ako no. Kaya bali nga wala ako iya nagikan sa sining kalibutan. So meaning ginpadalagid siya sang Dios nga may para sa mga tawo agud sa pagluwas sa mga katawhan sa kalibutan no. Kaysa akon to timas ang naliga to sa naunang Timoteo 2:5 sa isang punto sa tungagin padalagid sang Dios nga may para luwason gid ang tao sa kalibutan. Amo gid na ang plano sang Ginoo nga ang nagpakatawo sa Jesucristo sa ibabaw sang kalibutan agud luwason ang tanan-tanan nga mga tao nga makasasala no. Kaysa to laot na katama ang ginhimo sang mga tao no. So ginpadala yagid no. Pero subong sini nga aga ining ato talakayan nga ang punto ako amo ako dapat magatuo gid kita nga si Jesucristo amo gid ang ginpadala sang Dios nga Amay sa ibabaw sining kalibutan sa pagluwas ang aton tagsa-tagsa ka mga kasalanan. Kay ang kasalanan nga hindi mapatawan ni Jesucristo kag hindi naton matuad sa iya mga tiilan nagaresulta ini sang kamatayon no. Ikaduha nga kamatayon. So itagbong kita sa impyerno. So ang impyerno alinaw sang kalayo o kon pag-antos nga wala sang katapusan no. Eternal nga kasakit no. So kung wala nato ginabaton si Jesucristo nga personal nga manluluwas kag wala man naton ginatuad ang tuod ginaton nga mga sala may posibilidad base kung dito kita iya maimpon sa linaw sang kalayo sa adlaw sang paghukom. Pero kung ginabaton naton kag ginatuad naton ang aton personal nga mga kasalanan sa iya mga tiilan may posibilidad nga diri kita iya sa kahimayaan dito sa paraiso kag magapuli kita sa mansyon nga wala na sang kasubo, wala na sang kasakit kundi lunsay kalipay lamang kag magadayaw kag magaamba upod sa Ginoo. So kabalang ini nga mga dinalan makagiyaman ini sa aton matutuon nga pagpangabuhi Kristohanon katuuhan gid nato nga si Jesucristo amo gid ang ginpadala sang Dios nga Amay para sa pagluwas sa aton mga kasalanan. So mayong aga sa tanan-tanan kag kabay nga magapadayon nining aton bulaton kag magpakamaayo gid ang Ginoo sa aton tagsa-tagsa nga mga katawhan sa sining kalibutan. Salamat kasi mo, Brother Tino-Tino, sa excitement kag sa pag-encourage man sa tao nga kinahanglan gid naton nga magtuo kay Kristo. So, any more station nga gusto pang magdugang sa aton nga talakayan sining aga? Open lang ang control. Control. Good morning sa mo, Brother Nara. Go ahead. Madugang na po may sining first na manapikit. Isa naman remind sa aton niya si Jesus Christ amugit ang ano di sa aton ipadala para magluwas sa aton mga sala. So kung kung ikaw wala pa nakabaton sa kaluwasan, so panahon mo na subong nga magbaton sa kaluwasan. Kay importante gid sa aton nga makabaton kita sa kaluwasan kag mahinulsol sa aton nga mga sala. Ay kung kita nga tawo nga hindi ta ka hinulsol sa aton nga sala, hindi kita makakadto sa aton nga Ginoo. Pero kung ikaw nga tawo nga nakabaton ka sa kaluwasan, so may regalo na ang Ginoo sa aton dito sa langit. So amo na nga kita padayon lang gid kita sa pagtuon sa iya mga pulong kag tipigan gid nato ng mga pulong niya kag magasalig kita sa iya kag mga lagad kita sang lubos.
Mula na siguro control lang ako nga madugang, no? Good morning na lang sa tanan nga naga-monitor. Salamat sa imo, Brother Nara, sa imo man nga gindugang sa aton nga talakayan sa siningaga. Sakto gid kinahanglan gid kita mag tuo agud maangkon ta ang kaluwasan. Kay ini nga offers ang Dios libre ini nga kaluwasan. Wala ini sang bayad. Gintubos na kita ni Kristo. So wala siyang rason nga hindi ta siya pagtuuhan. So dapat magatuo kita sa iya. Agud maangkon gid naton ang mga promisa ni Kristo. Sa ini mo station nga gusto pang magdugang, ari lang di ang control. Gina-encourage pa nato ng mga naga-silent monitor kaga mga modulators sa nga frequency. Welcome gid kamo diri kung gusto kamo mag-share man o magpa-participate sa aton nga morning prayer with Bible sharing. Gina-welcome gid kamo namon kung sinong gusto nga mag-share diri sa aton nga talakayan sa Tagsakaga. Welcome kay kamo diri nga mag-participate sa amon. Any more station nga gusto pang magdugang, ari lang din control. So isa ka man nami ini nga talakayan nga aton ginatakol siningaga nga kinahanglan gid gali naton nga magtuo kay Kristo. Paano naton malikawan ang silot sang Dios? Magtuo gid kita sa iya. Kay amo man ina ang rason nga maangkon man naton ang promisa sang Ginoo. Nga maangkon naton ang kaluwasan kag ang kabuhi nga wala sing katapusan. Amo ini ang gin-offer sang Dios sa tanan nga katawhan. Kita ang rason, ang katawhan amo ang rason nga nagpakamatay si Jesus. So kabay pa nga paagi sini nga talakayan mabuksan ang aton kaisipan. Kay nga ang kabuhi sang tawo tama lang gid kalipot. Way ta kabalo kun san-o gali bawion sang Dios ang ulam ta nga kabuhi. So kabay pa nga maabot gid man ang time na patawad na kita sang Dios, kanakaangkon na kita sang personal nga relasyon sa Dios. So ini mo station nga gusto pang magdugang, ari lang di ang control. Ang kamatuoran nga kita magtuo gid kay Jesus kay diri sa John 14:6 si Kristo nagambal, ako ang dalan, ang kamatuoran kag ang kabuhi. Wala sang sinuman nga makakadto sa Amay kun hindi paagi sa akon. So mga buhi nga kamatuoran nga si Kristo lagi gali ang dalan nga makakadto kita sa aton Amay sa langit. Ini mo station nga gusto pang magdugang, ari lang di ang control. Any more station. I know nga ang Ginoo may pagpakamayo man sa inyo. It's about time nga ipahayag nyo man ang mga pagpakamayo sa Diyos sa inyo. Kay base paagi sa inyo, ang tao mabuksan ang ila kaisipan. Kaya maghimo sila sang desisyon nga magpaton gali, kinahanglan gali si Kristo sa aton kabuhi. Any more station nga gusto kong mag-share sa aton nga talakayan siningaga? Ari lang di ang control. Good morning sa imo, Sister Strawberry. Go ahead. May agagit sa tanan nga naga-monitor ka sa naga-silent monitor. Good morning, git. Isa naman kamatahom nga
pulong sa Ginoo naton subong nga naton ano isa matahom nga reminder sa aton about sa aton nga faith nga kinahanglan gid may pagtuo kita nga tuwan gid naton ang Ginoo kay maluwas kita sa aton nga mga sala kag sigurado gid kita kung di kita makadto kung ano aton kadtuan. Sa sini nga verse naga-remind nga dapat may ara gid kita mabakod kag personal nga relasyon sa Ginoo no? Kay kung wala kita sa personal nga relasyon sa Ginoo madamo katama nga mga tentasyon diri sa palibot nga makahimo kita sa mga butang, mga sala nga hindi maayo nga mga butang kag makasala kita. So namikit kung ara kita sa Ginoo kay kung ara kita sa Ginoo ang Ginoo gid siya ang remind sa aton nga hindi na nga ina nga mga butang hindi nagakadapat. So kung may ara man sa aton subong nga ara pang pagpangduha-duha or hindi gid masyado kadako kalapit ang relasyon sa Ginoo. It's about time nga saligan naton ang kagamhanan sa Ginoo kag tuuhan gid naton ang Ginoo. Mayara gid kita close nga relasyon sa iya, personal nga relasyon sa Ginoo. Kaya ang Ginoo ya mo lang gid na ang aton nga dako nga salandigan. Pag siya amo ang iya mga promisa amo ang makadala sa aton sa reward nga iya ginsaad sa aton. Paano kita makalabot ito, paano naton maangkon, padayon lang gid kita. Padayon kag tuuhan naton ang Ginoo, batonon sa aton nga tagipuso nga personal ginaton nga manluluwas. Kag kun kita mga Kristohano na nga nakabato ng nga luwas na, padayon kita nga magtubo kag ang Ginoo gid siya amo ang aton nga parion sa aton nga tagipusoon para nga malikaw kita sa kun ano man nga mga sala nga ari diri sa kalibutan, sa palibot sa nga kalibutan. Amo lang ma-share ko control, padayon lang gid kita kag hindi gid makataka pakigbatuan ano man nga mga kahinaan kay kung kaisa ara gid na sa aton nga time nga manghina ang aton nga papangalagad, pero padayon lang gid ang uyo lang gid aton sa Ginoo ang kabakod ng Ginoo gid ang mga uyat sa aton kita kay kung kita lang ya ang mag-uyat sa Ginoo dako gid ang tendency nga makabuya kita, pero kung ang Ginoo mag-uyat sa aton ano man ang magkalatabo hindi agad kita pagbuyan. So mula na ma-share ko, good morning sa tanan ka, God bless sa tanan. Thank you gid Sister Strawberry sa dugang nimo, pag-encourage kag hatag pagdugang pagpasanag sa mga nagapamati sining aga. So any more station nga gusto pang magdugang, ari lang din control, welcome gid kamo diri. Mga control sining aga, dala ang Ginoo. Good morning sa imo, Brother Charlie Bravo. Go ahead lang. Good morning sa kanan, nagapamati sa tanang mga magkikita mayong aga. Kabay dala ang Ginoo nga napahamtang aton mga naunag tagipusoon sining aga nga magasintro kita sa iya sa pagsimba kag sa pagtuon sa iyang pulong. Salamat ko sa mga modulators nga naga-share kag sinubuman sa aton nga mga sa aton control nga nagatalakay sa aton nga hilikoton. So isa naman ni kabaturan nga aton ginatunan sining aga. So kunan no gibala ang aton Ginoo. Si Jesus kag Ama isa lang. Siya man ang kapawa sining kalibutan. Kamo ding natin sa Ginoo nga siya gid nga nagikal gid sa Amay kag siya Diyos man, no? Si ako ang Ama isa lang mo. Isa
duha ka persona pero isa sa kagahong. No, amo na ang kwan sang Ginoo, ang iya blang kaungdan sang iya nga pagka-Dios, no. So, una natin ito basa ini nga atinalan, kapagita nga sa 23, nagsilbing siya sa ila, kamo gikan sa italom, ako gikan sa ibabaw, kamo iya sa sining kalibutan, ako hindi iya sining kalibutan. Nagsiling ako sa inyo mga magakalapatay kamo sa inyo mga sala, kay kung hindi kamo magtuo sa akon, ako amo siya, magakalapatay kamo sa inyo mga sala. So, ang pag di magtuo, kaya pala mo mga tao, di sa muna, kung mga duwaon mo, daw, labi na gila mga Hudiyo, wala siya kapati ang Ginoo, amo na yung manluluwa sa ilaw, wala ang si Kristo mo na yung Diyos, wala siya kapati. So, po si Kristo, Diyo man na, pero singala ka nga hindi siya magpati sa Ginoo, sa Kristo nga Diyos. Daw, nagpakita lang ang mga kadugo. So, gusto nila nga, ano iba pamatutaan, iba nila nga si Kristo galing iba sa langit. Amo nang ilagi na karina, kung nila, mamatutaan nila, nga amo na ang kwan sa Ginoo. Daw, anak, daw kinapan sa blado, dua-duaan siya. Nga Diyos kini bala, kung ano bala, kung anak ibla sang Diyos. So, amo nang sasaton nga aton pagtuo, bala nagakwan nga luga-duwa, nga bilang kita tawahanon, way kita nagatuo nga si Kristo gali Diyos. Kinala niya, ikuha ginato niya, pasagin nato niya ang atong Ginoo nga si Kristo, Diyos kinisaya. Kaya nagkakari ka nga, ako nga may isa lang mo. So, ang kailangan kita, dapat kita matinuon. Kaya mo nagkakapatay kita, kaya tungod, way kita gatuo. Kaya ang sala niya, mo na nagkakuan sa aton mo, nga nagkakapatay kita, kahit ang bayad sa sala, mo kamatayon Di, amo na yung tao, kakapatay. Di sa sining verse, no? Aton ang pandiri nga atong pagtuo, ito nga gina-empasa diri nga pagtuo, taginan magtuo kita sa Dios. Nga nagatuo kita nga kita ya luwasong sa Ginoo. Tuhan tagid ang atang ginapasalig sa Ginoo sa atong mga promesa sa aton sa Ginoo. Nga hindi kita magduwa-duwa, nga siya gid hindi makaluwas sa aton. Maluwas ang kita sa Ginoo. Amo na aton nga saligan ang pagtuo kapag salig sa iya. No? Di amo na masinsing aga kontrol mayong aga istanan. Salamat gid sa imo, Brother Charlie Bravo, sa imo man nga gin-share sa sining aga. Nga nagapabakod man sa mga tumulog, kag naga-encourage gid sa mga tao nga wala pa relasyon ra sa Dios, nga kinahanglan gid nga magtuo gid kita. So, any more station nga gusto pang magtugang, may time pa kita. Ari lang din ang control. Good morning, Control. Good morning, Brother Bognay. Go ahead lang. Okay, good morning sa tanan-tanan, sa mga naga-pamati na, naga-silent monitor, sa tanan niya mga ka-station, niya malapot sining nga signal, mayong aga sa inyo, no? Kalabi dira sa Tabok. So, nagapanambyam kita sang maayo lang nga pagpamati sa aton yung mga listeners, no? Sa aton niya diri sa YouTube, no? Maayo nga adlaw gid sa inyo tanan-tanan. Isa ka dako nga grasya sang Ginoo nga sining tinihon luwat naman kita nga maka papati, no, sa mga pulong sa aton Ginoo. So isa ka takom gid ini nga pulong, no, nga makita naton diri sa sining nga sinulatan, no, diri sa kay 1, no, chapter 8 verse 23 to 24. So diri ini nga pulong nagapakita, no, nagapakilala kung sino si Kristo kag kung ano ang kinahanglan, no, kay sagtong mga time sang si Kristo nagapangwali, no, ang mga tao do hindi magpati, no, sang ginawali sang Ginoo, although nga may mga nakita sila nga mga milagro o kung ang pagwali ni Kristo
pinasahi no sa tanan nga mga propeta no nga nagpangwali sudto. So galing ang mga ining mga Hudiyo no daw mabudlay sa ilang pagpatid la. So dire amo ining gihambal ni Kristo nga kamo nagikan diri sa idalom, ako iya nagikan sa ibabaw no? Kamo nagikan sining kalibutan pero wala ako nagikan sining kalibutan no? Kag amo na sila niya magkalamatay kamo bangod sa inyong mga sala nga kamo wala nagatuo nga ako so meaning nagapakita kag nagapakilala nga si Kristo Dios. Di ang mga Hudiyo sa tuwang time di magpati kamo di amo na nga kung kita gali wala nagatuo nga si Kristo amo ang aton Diyos, si Kristo Diyos magkalamatay kita gali sa sala naton yung pagpati. So kinanglan tukuan naton nga si Kristo nga aton Ginoo amo ang aton Diyos no? Kag dira nagapakilala man nga wala sing katapusan no? Bangod sa iya nga pagka-Diyos kay si Kristo no nagpaambit yani naghatag ni sang kaluwasan sa aton pinaagi sa aton ni Amay no sa sugo sang aton Amay. So amo ina nga si Kristo nagkari sa sining kalibutan para sa pagluwas sa aton bangod sa aton nga mga sala no? Amo ina nga si Kristo dako katama ang iya nga pagigugma sa aton no? Labi na gid ang aton Amay kiti ginhatag yang iya bugtong anak para sa paghilway sa aton sa kasalanan. So amo ina bala kalingkis sa aton kis ang pagkatao sa aton bilang tao no, although may mga bagay nga daw aton naman naintindihan no, naintindihan naton nahangpan naton galing kis may ara gid mga pagsupak no. Amo ina ang nagapahamulag sa aton dira kay Kristo ang aton nga mga kasalanan no nga ginahimo no nga supak sa iya. So dapat no tinguhaan naton nga malikawan inang mga butang no nga makapalaglag sa aton kag magtuo kita sa aton Ginoong Hesukristo kay amo ina ang pinaka-importante no klaro na nakatama mo ako so ano wala inang buot silingon si Kristo kag ang Dios isa sa tinutuyo no sila amo ang aton nga Ginoong Dios no paagi sa iyang mga maayo nga binuhatan sa tunga time sang nagapangwali si Kristo may mga ano gani may ginapang-ayos ang mga balati anon may ginabuhi siya nga mga patay no isipag la may ginpakaon siya nga libo-libo nga mga tabo pinaagi lang sa tinapay kay isda to nga pila lang kabilog to 5 ka tinapay la tuwag 2 ka isda so dira bala makita naton no sino bala ang tawo nga normal nga makahimo sila wala no wala sa mga makahimo sila kundi si Ginoong Hesukristo gid lang nga amo ang aton Ginoong Dios. So tuhuan naton nga si Kristo amo ang aton Ginoong Dios. Dios siya kay nagikan sa Amay. Siya ang bugtong nga anak sa aton Dios nga Amay no. So what silingon siya Dios man kay nagikan sa aton Amay. No. Tama ka klaro kung ginang tandaan ta siya nagikan sa ibabaw pero kita diri sa idalom lang. O, kita nagikan diri sa kalibutan, siya nagikan sa no, hindi siya nagikan diri sa kalibutan, tibo siningon halin siya sa langit, nagbanaog diri sa duta, nagpakatawo pinaagi kay Maria. No, pero siya Diyos naton, no. So control
Mula nang hapon niya ma-share sinayaga. Good morning sa tanan-tanan. Kaga kabay nga atong Ginoong Diyos, magabadayan sa pagpakamayo sa atong tanan. Salamat gid Brother Bognay sa imo man nga gindugang pagpaatahag nga si Kristo amo gid ang buhi nga Dios kag siya ang dapat gid naton nga pagatuuhan. So any more station nga gusto pang magdugang, may oras pa kita, ari lang di ang control. Control. Good morning Brother Mangga, go ahead lang. May agas yung mga control, may agas na ng station na nag-monitors na sa mga aga, no? Una-una, pasalamat lang ko sa Ginoo sa sinigbago naman niya kabuhay ng inatagya sa amon. Kag pasalamat ko sa Ginoo sa nangin successful nga reunion namon nga magpamilya. Hindi lang tungkol sa pag-birthday sa amon ni Loy nakatipon kami, kundi ang dako nga purpose nga masiran man amon amon mga utod sa about sa kaluwasan, no? Pasalamat ko kay si Pastor Jonel gingamit gid sa Ginoo nga makashare gid niya sa matahom nga pulong sa Ginoo nga about sa kaluwasan o kon parte sa pagpakatao liwat, no? Kanami kay gin-explain niya gid kung ano bala ang good silingon sang born again, no? Born again, hindi lang yan na religion sa born again, kundi in-explain niya ang about sang kung paano ka nagpakatao liwat. So kanami kay although may gin-prepare kami nga mga damo nga mga bersikulo nga gin-prepare namon nga gusto tani namon i-share, pero wala na namon na open kay ang ginwali sa pastor nga gin-invite namon halos kompleto na, no? Kaya kanami kaya namon nga pag inanon sa pulo sa Ginoo o halos 2 hours man wala na ng mga sharing. So nami kay naging success kag pasalamat ko sa Ginoo tungod na safety kami sa pagpapakulot hasta nga nakabalik kami dire. So kung balik naman kami dire, no? Salamat sa Ginoo, kag salamat sa mga nag-support prayer man. Pasalamat ko. Ang ini naman nga bersikulo nga aton ginatunan dako gid katama nga pag-encourage naman sa kadaysa sa aton about kaluwasan, no? Kung ano ang matabo kung wala kita Kristo sa aton kabuhi, kag ano bala ang matabo kung may Kristo na kita sa aton kabuhi. So duwa diri ka punto ang mahimo nga matabo. Kung wala kita Kristo sa aton kabuhi, ang matabo sa aton mapatay na lang kita kag dito kita ya sa impyerno. So ano bala ang kamatayon diri nga ginamin sa sining nga bersikulo? Ang kamatayon nga hasta mitras magaantos kita kung dito kita sa impyerno. Pero ang pinakanami diri ang gin-prepare sa Ginoo para sa aton nga kaluwasan na dito kita sa langit. Hindi kita dito ya magantos kung dito na kita, no? Kag bisan pagani sa aton diri nga morning prayer, hindi kita diri magpakuno-kuno nga kita naluwas na, dapat usisaon ginaton ng aton kaugalingon. Kay kita nga mga Kristohanon puno kita sang mga tentasyon kun ara na kita sa Ginoo mo nga halong gid kita sa tanan nga tion, hindi kita matiplang sang kaaway, no? Para nga lubos-lubos ang aton nga pagpakatao liwat hasta nga mag-abot na nga ang aton nga espiritu magabulag na sa aton lawas. Kag dito kita ya magaupod sa kay Jesus Christ. Kay diri gid ginhambal sa sining nga bersikulo nga ang anak sang Dios nga si Jesus Christ hindi taga diri sa duta kundi dito sa langit. Managani nga ang mga tao nga wala paya maluwas, amo na ang rason nga nagpakatao ang aton Ginoo para luwason ang mga makasasala. Kita ko na nga reminders o silingon. Ginapahayag gidya sang Bible nga ang
ang kaluwasan nga gina-offer sa Ginoo tama ka importante sa makasasala. Amo na ka palangga kita sa Ginoo, no? Kay kung hindi lang kita palangga sa Ginoo, hindi siya magpakatao liwat tungod sa aton nga mga makasasala, di ba? So dapat talupang doon ta na. Pareho man bala sang pagpalangga sa aton nga amay diri nga mo ang aton nga amay nga kung hindi tungod man sila wala man tadi sa kalibutan. Dapat naton talupang doon naton nga kung ang aton amay diri sa duta, ang tawo gapalangga sa aton, nalipay kita. Nga kung anong ginapangayo naton ginahatag sang aton amay, no? Malipay kita. So amo man masubra pag ang aton amay sa langit. Kay ang iya gina-offer sa aton kaluwasan, hindi basta-basta nga kaluwasan. Nya kon before magbulag ang aton nga espiritu sa aton lawas, dapat nakahinulsol na kita sa aton nga mga sala. Kag nagbalik loob kita ya sa Ginoo. Kag wala na nagpakasala liwat. Kay si Jesus Christ kay isa lang nagpalansang sa cross, hindi pa sulit-sulit ang iya nga pagpatawad. Amo ginanapan naton nga dumdumon. So mala na ako nga ma-share control, madamo nga salamat kag good morning sa tanan kag God bless tanan nga station. Salamat gid Brother Mangga sa imo gid nga gindugang sa kapatahom nga pag-encourage nga importante gid katama ang pagtuo naton kay Kristo. Kay diri nasandig ang aton nga kaluwasan sa aton nga pagtuo. Sa inyo mo station nga gusto pang magdugang, ari lang di ang control. About sa pagtuo, actually siguro halos tanan nga tawo nakakilala kung sino si Jesus. Nakakilala kung ano si Kristo. Damo man nag-claim nga nagatuo ako. Pero ang pamangkot, ano ba lang pamatuod sa isa katawo na siya tumulo ni Kristo? Una, diri sa 2 Corinthians chapter 5 verse 17, kung ikaw gali ara ka na kay Kristo, pag-o ka na nga tinuga. Ang imo galing nga mga bisyo sang una, bayaan mo na. Kung ikaw madamo ka sang chicks sang una, grabing bisyo mo, tahor ka, so dapat gali kung gin-accept mo si Jesus as Lord and Savior, ini tanan gali, bayaan mo. Kaya nga, ginkambyo ka na sang Diyos. Amo nang natawag nga, born again ka na. Nagpakatao, ikaw, liwat. Hindi mo siguro literal nga nagpakatao, ikaw liwat. Kundi, sa pag-accept mo kay Jesus, pag-o ka na nga tinuga. Kay kon wala ka nagkambyo sa imo kaugalingon, kilala mo si Jesus, nagatuo ka kay Jesus, pero amo ka man sa gapon, utod kagapyan. O si saon tang aton kaugalingon, kung ang aton pagtuo matutuod, kay kon ang imo kabuhi, amo man sa gapon, ara ka pa sa kalibutan. Wala mo pa yan na baton si Jesus. Wala ka pa sang personal nga relasyon sa Jesus, kay Jesus. Kaya nga, wala pa pagkambyo si mo kabuhi. Wala mo yan na nabag-o ang imo nga personalidad. Amo ka man sa gapon. Hindi gid naton niya mabutigan ang Diyos. Kaysa diri sa Hebreo 4:13, wala gid may matago sa Dios. Ang tanan makita sa Dios, mabasa sang Dios ang aton nga isip, kag mabalaan sang Dios ang unod sa aton tagipusoon. Hindi kagid diya makapanago sa mga mata sa Dios. Amo na kung sino man nga nagka-claim nga luwas o si saa ang imo kaugalingon, kun ayan nagbag-o ka na gid man. Bag-o ka na gid man nga tinuga. Kay kun ara na ikaw kay Kristo, bag-o na ikaw nga tinuga. Any more station nga gusto pang magdugang? May time pa. Ari lang din control. So wala na siguro. Siguro this time buksan ko na sa pag-accommodate. Basi may ara ka mo dira nga gusto pangamuyuan, dalo na ton sa aton nga pagpangamuyo. So open ang control sa sino dira nga gusto kag may ara nga dalon ta sa pagpangamuyo, i-accommodate sa inyo nga control. Good morning. Control, good morning.
Sister Abigail, good morning. Go ahead lang ma'am sa imong prayer request. Prayer request ko, Sir Mogani, safe travel. At safe travel para kay Big Boy, kag good health and strength, good sa Pulao na mo Street Cloud. So, thank you, good. Sige ma'am, noted. Safe travel, kag good health sa bilog nga membro sang pamilya. So, sino pa da anymore nga mayara pangamuyoan naton? Go ahead lang. Roll. Brother Nara, go ahead lang. Pre-request ko kuha na kabay pa nga magabakot pagit kita. Padayon lang kita sa aton nyo pangalagad sa Ginoo. Sige, noted. Thank you, good Brother Nara. Sino pa ang gusto nga may aradara nga mga prayer request? Go ahead lang. Control. Brother Bognay, go ahead. Pre-request ko nga kabay nga padayon niya padawdapon sa Ginoo nga ako niya pagtuo kag good health kasama niya anak kag kana inang ang ako niya desire sa akong heart na pakamayon sa Ginoo. Sige, Brother Bognay, good health, kagang strong, kagkabakod nga handom sa pagpangalagad. So, noted, Brother Bognay. Ma'am Berger, safe travel, sa mari sa aton nga safe travel, kag good health. Kay Brother Nara, mabakod man nga pagtuo, kag mapadayon kita sa pagpangalagad. Kay Brother Bognay, good health man sa iyang baby, kag need man sa bilog man nga panimalaya, kag mabakod nga handom sa pagpangalagad. So basi may ara pa. Control. Gapasalamat lang ko sang aton nga mga hilikoton sila nga naga padayon sige po nga diya kita sang Ginoo nga successful ang aton mga sinutuyo sa sining hilikoton. Kag salamat kita sa Ginoo. Kag nadala ko man sa pray ang aton tagsa ka mga kabuhi, ang aton mga kakulangan sa Ginoo, aton mga kaluyahon. So kabay nga tagaan ito sa Ginoo gyapon siyang kayunan nga magtutom kita sa iya. Sa iya pagalagad sa paghimo sa iyang mga likoton, sa iyang buluhaton. Tayon sa Ginoo nga buligan kita sa Ginoo, sige apon magapadayon kita. Noted, Charlie Braggs. Go ahead lang, Sankis. Dala ko na tayo sa prayer si Joshua kabay pa si Mia Saturday matuman niya na ang banya maano siya ma-attend siya kung practice control lang. Sige, noted, Sankis. So may harap pa. So kung wala na, takpan na naton sa pagpangamuyo. So magpangamuyo kita. Amay nga langit noon, Diyos nga labing walaan, Diyos nga labing gamahanan, Ginoo nagapalapit kami sa imo sa sining dion. Ginadayaw ka ginamon Ginoo, ginahimaya ka ginapasalamatan ginamon ang imo balaan nga pangalan sa sining aga. Ginoo, nagapalapit kami sa imo upod sa mga kautoran namon nga gusto nila nga ilang kabuhi ang ilang panimalay nga everyday healthy body sila ni Mabiger, Sir Big Boy, kag ilang baby, kag ilang man nga pamilya. Kag sa safe travel man ni Sir Big Boy nga naga-mobile. Ginoo, ikaw gid ang mag-tipik man kag maging safe Ginoo ang iyang kalatuan by your precious blood Ginoo. Naga-tuo kami nga safe gid siya kag tuo kami Ginoo nga ikaw gid maga-preserve sa ilang health everyday, nga ikaw gid magahatag sang dukang energy Ginoo nga malayo sila sa masakit. Kag sa
kay Brother Bugnay, ikaw man Ginoo ang pabakod sa iya nga mapadayon ang iyahandom sa pagpangalagad dira sa imo. Ikaw Ginoo maga-empower sa iya through your Holy Spirit nga magiyahan mo gid sa Ginoo nga mahangpan niya gid ang imo pulong kag ma-share niya gid Ginoo sa mga tawo nga gusto niya gid sharean sa imo nga pulong. Kag good health man sa iya nga bibi kag sa iya nga bilog man nga pamilya. Ginoo nagpalapit man kami sa imo sa desire man ni Nara nga mangin mabakod ang amon pagtuo kag amon nga pagpangalagad dira sa imo magapadayon. Kag sa kay Brother Charlie Bravo nga buligan mo Ginoo ang ini nga ministry, ang mga katapo sini nga mangin mabakod kag magapadayon kami. Upod man sa amon tagsa ka pamilya nga kabay Ginoo malambot ginamon sila nga paagi sa pag upload na mo sa social media, makabati gid sila o Diyos sa imong pulong nga ang kaluwasan gali dira lang gid sa imo Jesus mangkon. Kag sa dalon tama sa pagpangamuyo ang ginahandom man ni Sankis nga si Joshua nga kabay Ginoo, ikaw gid ang magatandog sa iya, ikaw gid ang magagiya sa iya nga magpalapit dira sa imo Ginoo, nga may desire gid sa Dios nga mag-serve man dira sa imo Ginoo. Wala na sang iban nga magakambyo sa personalidad o ugali sang tawo, kundi ikaw lang o Dios. Gani sa imo namon ginatugyan kag ginasalig initanan nga amon nga ginapalapit kag ginadangop sa imo. We know nga ikaw magasabat sini kag gina-claim namon nga mabato namon kag maangkon kinamon ang amon nga ginapampo kag ginapangayo dira sa imo Ginoo. Lord God, sa pagtakop, salamat gid nga ikaw gid ang nag-ubay kag nag-upod sa amon sa amon likoton sining aga. Ikaw gid Ginoo ang magpakamayo sa kada isa sa mga modulators kag sa mga naga-silent monitor. Ikaw nakakilala sa ila Ginoo, i-bless man ang ila kabuhi kag ila nga panimalay kabay nga paagi sini nga ministry. Makaangkon man sila sang kaluwasan kag mabaton gid nila Ginoo ang imo nga promisa nga among kabuhi nga wala sing katapusan. Ginoo, ikaw gid ang magpakamayo sining adlaw din man kami sa mga lubrahan. Ikaw Ginoo magagiya sa amon, iatipigi ang amon kabuhi kag i-sustain Ginoo ang amon kinahanglanon sa tagsa ka adlaw. I-preserve Ginoo ang amon health nga mangin healthy kami everyday. Ginoo, nagapangayo man kami sa kapatawaran sa mga kasaypanan kag kalapasan nga nahibo namon sa tagsa ka adlaw. We know as a human being nakakumit kami Ginoo sa mga kapaltahan sa mga kasaypanan dira sa imo. But we thank you Lord God sa Holy Spirit nga naga-convict sa amon. Hindi namon himuon ang among ini nga mga butang kay hindi nakahamuot dira sa imo. Salamat Ginoo, takos ikaw dayawon simbahon kag pasalamatan paagi sa imong buktong anak nga si Ginoong Hesus. Ini amon pagampo. Amen. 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 So madamo gid nga salamat sa tanan nga naga-join, sa tanan nga naga-share sa siningaga. Ang Ginoo magapakamayo gid sa aton tanan kag sa tanan nga naga-silent monitor. Ang Dios bless gid sa aton kabuhi kag sa aton nga panimalay. Daliham gid ang Ginoo siningaga. Good morning.